hapon, yaring nagapanguna nga balita. ICARE building nga ginpahamtang sa barangay Calumpang, Molo inagurahan. Iloilo City nakuha ang pinakamataas nga porsyento sang vaccination rate sagwa sang National Capital Region. Kag syudad, naka-record sa masobra 12,000 ka mga kabataan nga nag-edad 12 tubtub 17 anyos nga nabakunahan kontra COVID-19. Gininagurahan ang ginpahamta nga ICARE building sa barangay Calumpang, Molo. Ang Iloilo City Action Response o kon ICARE Command Centers, isa ka pasilidad nga magahatag sang mas madasig nga serbisyo sa tagsa ka distrito sa syudad sa tion sang emerhensya. Ini ang manginisa sa mga talatapan sang City Disaster Risk Reduction and Management Office, Public Safety and Transportation Management Office, mga katapos sang PNP kag Bureau of Fire. Sa listahan sang Department of Information and Communications Technology sang Nobyembre 4, nakuha sang syudad sang Iloilo ang 92.11% nga vaccination rate. Pinakamataas nga porsyento sa mga nabakunahan bato COVID-19 sagwa sang Luzon kag National Capital Region. Sa Facebook page ni Mayor Jerry Tranyas, ginpasalamatan sini ang Vax team sang syudad sa padayon nga paghatag sang ila oras kag tampad nga serbisyo gud mas madamo pang mabakunahan kag maproteheran bato COVID-19 virus. Gani wala man nagauntat ang lokal nga panguluhan sa pagpatigayon sa vaccination program sa syudad. Sa nagapadayon nga vaccination for minors, naka-record ang Iloilo Vax team sang 12,629 ka mga kabataan nga nag-edad 12 tubtub 17 anyos nga nabakunahan sang COVID-19 vaccine. Samtang subong nga adlaw Nobyembre 8 para sa mga menor de edad nga luyag magpabakuna kontra COVID-19, bukas ang mga mega-vax site para sa walk-in vaccination. Magpadulong lang sa SMCT Iloilo, Robinson Saharo, University of San Agustin, Ateneo de Iloilo kag Iloilo Convention Center. Para naman sa mga residente sang Iloilo City nga nag-edad 18 anyos pasaka nga luyag mag-walk-in, sarang mapadulungan ang Mega World Transport Hub. Nagapadayon man ang barangay-based vaccination. Ang dugang nga detalye bantayan karon alas 6 sa gabi sa Lavela Patrol. Ako si Divine Singh.